Makabulig man ang pag-inom sa mga bitamina batok sa hair loss, kaangay sang vitamin A, vitamin E, kag vitamin B. Ginarekomenda man ang pagmasahe sang scalp gamit ang essential oils. Likawan ang pagbrush sang buhok kun ini ang basa. Testingan man ang pagpahid sang garlic juice, onion juice o kun ginger juice. Ipabilin ini sa buhok overnight kag bunlawan pagkaaga. Importante man nga magpabilin nga hydrated gani mag-inom sang madamo nga tubig, kag likawan ang pag-inom sang alcohol, pagpanigarilyo, kag syempre, likawan ang stress. Masami bala nga dry kag nagakapila sang imo nga bibig? Masami nga dry, nagahapdi, o kung nagapanit-panit ang bibig sang isa ka persona, kung mayara ini sang Radyo Philippines, fully digitalized, numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radyo Philippines. Bombo Radyo Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Gabing madilim, wangis mo'y bituin sa langit, o tanglaw sa gabing malamig. Larawan mo nini, nagbigay pasakit ay gising at magbangon sapagkat gupiling, sapagkat katulog nalubha buksan ang bintana at kami dungawin nang mapagtangko mo ang tunay kong pagdaig. Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time, 51 minutos ang nakaligad sa takna nga alas 6 ng gabi. Welcome na sa pagpangalaga diri isang Bombo, harana kag iban pa kung din ako inyong naging kaupod si Bombo Denver Quijano kag sa aton diri nga mga haranista. Maayong gabi mga kabombo. Kamusta? Kamusta ang inyong bilog nga simana? Kamusta ang inyong bagong simana, no, bagong tuig, no. Happy New Year, no, sa tanan sa inyo man titay. Happy New Year man sa inyo. Kamusta ang inyong New Year? Okay man, Bombo Denver. Kag happy gid kaya Happy New Year mo. Siya daw damo man preparasyon mala. Dala na tanan na og. Why man ginay blood sa mga lechon? Blood. Do nga wala to danang lechon, no? To ang pagkaon siya may kwan pa. May bilin pa, may hulambuyan. may cold pa nga spaghetti. Warangan. May salad. Okay. Hindi nga to happy ko yan. Yes, good. No? Guys, so far, mamani, kamusta man na aton rin tagpalamati, no, mga kabombo. I hope nga ang inyo nga pag sa ulog, sinisang bagong tuig nangin malipayon. Kag naging safe ang tanan, no? Nagpalupok ko mo yatay. Damo palupok, pero way ko ng kadlok ko yan. Parehas na. Nagbaligas ang palupok. Ano? So, kamusta ang baklanay? May bilin ba ito, bro? Mga saksako, bro. Damo man na bakala. Nagdawag man, nabawi man ang kwan? Bawi man. Ginansya gamay. Reserve ba ito? Yes, good news na. May gidyo makaginansya, no? Before kita kadto sa mga ambahanon, rin nga na mga napreparar sa aton nga mga matahom,
kag mga magwapo nga mga haranista naton diri subong nga gabi. Magabasa kita anay diri no sa mga pagpatamyaw para hindi kita diri mapundukan. Hello Bombo Denver, kapatamyaw si Nanay Elsa Arcinas kag naga-request mutya sang kasakit. Salamat no. Yes, mayong gabi dira kay Nanay Elsa Arcinas ta avid listener gini naton diri sa Bombo no. Mama okay na Nanay Elsa. Siguro dugay-dugay ay bayari madamo diri sa mga nalista ang aton nga mga manugharana subong nga gabi no. Paningwaon naton nga ma-insert ina ang imong request no, ang mutya sang kasakit. Kag mayong gabi man kay Mama Joe o kay Sir Joseph Pacifico. Good evening Bombo Denver, watching live from Sitio Ambacan, San Enrique. Please greet Villalba Lopez, Flores family, Roland, Pamela, Maika, kag Johnny Tagluren. Thanks gid no. Mayong gabi dira sa inyo sa Sitio Ambacan San Enrique no. Mayong gabi dira, kamusta dira ang inyong inyong pagpamati. Kag good evening kay Sir Glicerio og Tais. Pa-request sang Turagsoy. Paniwaan ta, oy base mi ari man diri goro sini na nasulat no. Mi ari man sa San Turagsoy. Paniwaan ta ang inyong mga request ma-insert man nato no. So ikaw ti tatay, kamusta kaya? Okay lang ko Okay gid ka kayo. Okay gid. Taga din ka ganitay? Talisay. Taga Talisay kasi manwa mo tayo no. So kamusta naman imo ya pag sa gulo sang kwan? Yun man, may tayo mga preparasyon, mga kabataan ko, sila man nag-ikot. Ano nga mga preparasyon? Hindi ka na madulang spaghetti kag salad, guray? Salad, spaghetti, cake, damo lang. Bihon, no? So imo ni ang patamyaw ni nimo, no? May patamyaw diri si tatay, no? Halin kay para sa Ruma Boulevard and Mingo, no? Ikaw mo na makanta tay? Ano mo na? Karon Federico no. Amani ang imo nga nagapanguna. So sige ato ni bala pamatian. Sa karon Federico, imo pamatian. Kada kung manotisya ako tasugiran kahapon sang mundo ako kanagitan nga ang imo kataong daw sobong sa sobong sang bulat sa mga katamnan nga ginalibutan sa mga katunugan wala singa kasuhon isa masiyot tayo nalilitungan oras niya tinago sang duwang tigolan nasunod sa punsa kaginakandaluhan dapat nga lawos yagtong kadagatan hanggang sa mga taas at mga kaisdaan.
Daniel. Pumpudan ng gabi mo, Happy New Year, Merry Christmas, sa tanan mo na pamilya, kagaway pagkawalan ko mo sa Diyos, nga mailang kumutanan lawas sa inyo panimalay. So po mga kay Christina, welcome sa Germany, Ma'am Christina, mailang na Happy New Year sa mo. Dito sa Bacolod, ng Birwan Estasyon, so po man sa akon, utod sa San Miguel, si inyong kisidyo na, iyak bataan, umagad, iyak mga apo, binigyan si Ibin mga lola, kay Sina Discalsota, parinti ko kay Flor Linda de los Santos, dahil sa katabla, sa kay Nita, kay Totong, sa kay Basig, kay Pael, kay Pare Tony Bilin, sa kay Pare Piding Burgos sa Bangka 12, kay Pare Rudy Prihel, ang nagapanaminaw sa Bacolod, ng Birwan Estasyon, Rogelio Bahon, Basta Radio Bombo. Yes, get tayo, no? Sa pakasa no itong nga kanta, ang Federico, ya? Iyan na sa mga sinadtob lang mga tigulang. Iya, piyasang. Sa mga tigulang bla sa una nga mga unag nga Ano sa love song na sa? Oo, love song. Nagyara na mo na sa mga asawa? Oo. Mga nangambanon bala, gaway ba ko nakabuot, kanta na na. Nabatihan ko lang sa dedan na po. Nagedad. So, amo man mo maging ambas yung mga namiga? Oo, itong... Lakabili mo namiga? Hindi lang isipan. Kung kadamo, man sinigali sa mga namiga ni Tatay Ruelio, no? Sa una, hara naman ubra ko sa mga balay-balay na Oo. biglaga mo na kinaman nakanta na siya. Para medyo nagali kinakanta. Thank you. Thank you, Gido. So, yes, mga kabombo, no? Sa ako nang ginbasa kagay na, no? Ang sasugod to bala. Ang nagapanamyaw gali si Roma Bolivar sang Bombo Radio number 1. Basta Radio Bombo sang Ibi Magalo na Barangay Tabigi, no? Mayong gabi. Thank you so much, Gid, kay Tatay Rogelio Bahon, no? So, sa antes kita magsunod, no? Sa masunod nga makanta, padayon kita sa pagabasa. Mandiri sa inyong mga pagpatamyaw, no? Kaya hindi pwede nga, hindi sila mabasa. Kay true online man sila nga nagapadamyaw diri, no? So, diri kita. Good evening, Bombo Denver Request to Ragsoy, no? Yan, nasa listahan. Good evening, Patamyaw Abong family sang Barangay Bakong, Bago City, no? Halin kay Jeffer Abong. Mayong gabidra sa family Abong, no? Mayong gabidra sa mga taga-Bago. Damo gid sa nagrap pero mega pamati, no? Good evening, Bombo Denver. Para kwasong akon papa nga si Alan Villaros ang taga San Enrique, anak. Walang taon nato kung may anak na dire. Kung wala, ato na paningwaan nga ma-insert natin, no? Good evening, dara na. Kaga nagapamati, kaupod ang iya asawa, kag nga akon iloy, nga si Annabella Villaros, kag akon lula, nga si Anita Antong. Salamat, kag Happy New Year. Happy New Year, mandira, no? Sa kay Sir Alan Villaros, kag kay Ma'am Annabel Villaros, no? Ang naghalin ini kay Ma'am Nalaya Villaros, no? Matahong gini kag kay. Good evening po, watching from Pampanga, Tagalog na dira. Good evening, mandira, Ma'am Zoraida Nieves Fallorena. Uy, may pa rin ka nga best friend ko nga from Cadiz, Fallorena. Kaga pa request po kuring ni Nining. Ato na karon ng tawon, no? Kamyara? Oo, kuring ni Nining. Kagay Mama ni Sita Gamboa, good evening, Bombo Denver. Greet ko kay Joel M. Roquero, Charis Paul Gamboa, Chloe Rolando Danyoso, Maria Luisa Avelino, Roldan, kag request ko, it's hard to forget. Salamat kid Bombo Denver. Alin kay Ma'am Anisita Gamboa, good evening dira, no? Kay Ma'am Sonia Doko, good evening Bombo. Request lang, Falling Leaves, tamyaw kay Nanette o Ninette. Ruding Samuring, kaga Ronaldo Duco sa nga Barangay Balaring. God bless sa inyo. Balaring sila siya, no? Barangay Balaring. Good evening, dra, Ma'am Sonia, no? Padayon no naton dra. Basa through online, no? Kag may man diri may mga sulat nga ginpadalaman sa aton nga pagpatamyaw. Ginapatamyaw si Morito and family sang cruising si Gundo Jess, Cadiz City. Kasi manwa, maayong gabi dira sa inyo, no? From Buybo. Kag ginatamyaw man ang MMBC isang Morsha, ride safe lang gid permino as always. Kag kay Kagawad David Lampria Salvacion Lampria. Good evening dira sa inyo Kagawad, no? Kag kay Salde, driver sa traktura ni Hilado sa Barangay Talutog, ang nagatamyaw si Loloy. Good evening dira sa inyo, no? Kag good evening, ma'am. Kamusta? Kamusta yung mga New Year?
Happy. Mayo man may matin man. Ga-enjoy, nag-enjoy gid ang imo nyo. Kamusta man imo yung first week sa New Year? Mayo man. Okay man gid kayo? Okay gid kayo ang imo nga bagong tuig? Oo. Let's libera naman. Pila gid ka bilog bata mo? Ano? Wow, ano mo ko pisa? Madungagan pa niya yan? Buhay na. Sige. Mami Daniel, tsaka anong imo nga kanta ano ni gani mapinot ang dugan imo na pilan nga makanta na. Gapinot ang imo nga dugan, ma'am? Sige. Ato ni bala pa matian ang mapinot nga dugan. Mapinot ang dugang ko. Kung kalipay sa diin ka na. Ang mga kasakit maganhagan na. Kaini ang dugang ko. Sa walos paringin ka. Sumot langit manugan mo, kay mo imo'y pa. May kahigayunan pa, nga di tawag malibayo. May kahigayunan pa, na malabot ko ang mga kanto. Kalulot ko sa iyo, pagpalangga mo mainugusto. Ako di ba't na magbalik, balik ang labo. Mapintas ka galing, nalilipay ng kanon. Mapintas ka galing, tinglang ipuso. Ang maayo kong ahanon, imuslan sa kadulong. Tumong sa adlaw sa silangan, lakas ang galong. Apang may kaigayunan pa, dati sa magmalipayo. Apang may kaigayunan pa, nga malabot ko ang mga kanto. Kalulot ko sa iyo, pampaigong mga mapahinog puso. Ako iwan na magbalik, mapalanggang mo. Ako nga magbalik, mapalanggang mo sa Lagaw. Sige, may patamyaw ka, ma'am? Oo. Mm-hmm. Adra gali sa bokbokdo, sinang padang nilyo, si bibit kag alintana, sinang nimpa, sinang nita, sinang Margotilo, si Giniga, si Eduardo Giniga, si Ermi Giniga. Tagdara gali sa barangay Alanghilan, si Nining Diding, Daniel, Bina, Daniel, kag si Delicia ng Daniel. Kagdala gali sa Beren, si Feli Gallinero, si Rose Gallinero, kag sa Kabatangan, si Roberto Flores, kag si Toto, Nestor Abiliar, may gabi da sa imo. May gabi, kag happy birthday gali sa kay Uy, Lulit happy Flores. birthday. Salamat gid sa mga bata kag iya mga apo nga ginhandaan siya sa cake kag iban pa nga mga pagkaon. Salamat, happy birthday kay Lulit Flores. Happy Happy birthday. birthday! Birthday, may Ma'am manok pa na. May bilin pa? May bilin pa. Kag mayong gabi diri sa Bombo. Basta Radio Bombo. Yes, good, no? Good evening. Nagsalamat gid si mo manami nga ambahanon mapinot ang dugan. Nga man nagpinot yung dugan ma. Sila may ginapagsa. Ay, okay. Basta may kinapinsan, pinot gid. Ano na, imo love life? Hindi.
Ilingaw-lingaw kag ihakadlaw ta na kay para hindi magpinot ang dugan mo kabudlay. Sini pa nga. Sige, padayon kita sa pagbasa diri sa mga patamyaw, no? Through online, diri Facebook Live, no? Good evening, Bombo Denver. Subong sa duwa mo ka gitarista kag sa Manog Amba nga pisan ligaw sa imo manog pamati o kung maglingaw sa imo manog pati pamati alin kay Paza Pilar. Good evening dira sa imo, no? Kag good evening, Bombo Denver, pa shout out da sa mga taga Villa Victorias kag sa taga Alicante EB Magalona from Rems Milan, ari kami di sa Santa Rosa, Laguna. Bakasyon anay mauli sa antiki ang request ko. Thanks kid. Ma'am Rems Milan, no, ati paningwaan naton nga mabutang 3 hang imo nga gina-request kay may nakalista pa madamo pa sang mga naka-standby diri nga mga na-prepare sa ngaton nga mga haranista diri, no. So abi-abi lang ko dira sa Laguna baka namin no, Santa Rosa, Tagalog na dira, no, di ako nagsisiling. Pati, no. Good evening, Bombo Denver. Monitor lang kami sa Barangay La Granjala, Carlota City. Pwede ka request ang Dandan Sui. Thank you, Bombo Denver. God bless always from Alaysa, no. Good evening dira. Kamusta ka mo dira sa La Granja, no? Ang dulapit-lapit dira ang evacuation site dira sa eskwelahan dira sa Dalom. Kamusta ka mo dira ya? Gapanimaw pa yan supre. Hindi ka mo yan magkalipat, no, sa paggagamit sinisang KN95 nga face mask para agad nga safe bala ang inyong nga pagginhawa kay to kasakit sinihakloon sinigidan nga supre do lutak. Kung ako bala magpanimaho to ligad sang paggadto ko to sa laon, lutak kay ang panimahuan ko. Asupre na gali. Kakako sila kay sa unamon balay sa Cadiz, blati lapit kami sa punong. So kung magbungkal sila sa lutak para tapan da sa alagan, amo nang baho. O ngala ko do ka familiar sang baho kay lutak. Na amo man sa Cadiz amo nang paliwano. So advice gid nga always gid magamit sila sang face mask, no, para good nga safe ang inyo nga pagginhawa. Kay Mords, no? Good evening, Bombo Denver. Mati lang kami dis sa Celine Homes. Thanks, good evening dira sa inyo. Abi-abi lang dira sa mga nagapamati sa Celine Homes. Kag Bombo Denver, mayong gabi watching here in Sarabia. Greet ko gali si Agripina Cañete kag Nanay Morita sa Hacienda Katumbal, Sarabia. Bukod ako takadamo, subong sa aton na mga taga Ibi Magalona o kon Sarabia. Good evening dira, no? Sa banwa sang Ibi Magalona, no, kay Suraida, no. Happy New Year gidra ma'am sa imo, ma'am. May ara amo ya patamyo tay? Mayari, ma'am. Anong sige? Ginatamyo ko gid, no, ang ako amigo nga si Attorney Bimbo Labidis, amo ning abogado sang taga Barrio. Mahapos wala palapitan kag ang opisina lapit lang sa Talisay, sa Public Plaza. Pagitaan nyo lang si Attorney Bimbo Labidis. Mga problema legal masolbar gid na. Suman kay Ma'am Sinya Astorga ang rayna sa mga sumbagar sa Domingo sa Talisay Plaza. Korte sumaote, Ma'am Sinya, mayong gabi gid sa imo sa kay Janet master sang Gapsay Kasag sang Son 16 si Chumamukog. Baling piano, bao master man ka piyaya kung gusto nyo piyaya nga manamit. Kita lang si Baling kag kay Juliet Chiralis Bautista manami mga uga mahamot kag barato pa ipaaman pa dai Juliet Chiralis Bautista sang Tinagong Paraiso, Barangay Badago. Mayo nga gabi sa inyo. Okay. Yes, no, mayong gabi dira sinuro ka namin. Kid sino ato na next diri si Boy kagitay. Sino? Si Bing Galban. Ano? Ang ano ni? Ang Request. tangi kong ano ni? Tangi ko pag-ibig. Oo, siguro mo ning tangi kong pag-ibig. Sige, ato ni Bla Pamatian. Ang tangi kong pag-ibig ay minsan lamang, ngunit ang iyong akala ay hindi tunay.
Magpakailan pa man habang ako ay narito at may buhay, malasin mo'y magtitiis ng kalungkutan. Ang buhay ko'y unti-unti na pumapanaw. Wari ko pasinta, ako ang mamatay, kundi ikaw ang kapili habang buhay. Hindi ko ililimutin, magpakailan pa man habang ako ay narito at may buhay. Malasin mo'y magtitiis at kalungkutan. Ang buhay ko'y unti-unti na pumapanaw. Wari ko pa sinta, ako ang mamatay, kundi ikaw ang kapili habang buhay. Okay, thank you. Good serving. Ano para kasi, no na? Ninahalad ko na kag ginatamyaw man mga grupo ko na sa Talisay, sa Plaza, Moret Club, kay Kasada Amalia Galban sang Zone 16, Camel Chung Zone, si Pari Gaude Kabalida nga partner ko na sa Carolinga. Sakay, sino pa gini katropa tada? Si Dodoy Apolinario, Bert Miharis, Julian Sian, Portboy Kinkero, pag Bernie Solitarios Woman, kay Norbing Soto sang Barangay San Fernando, Talisay. Mayong gabi sa inyo. Yes, no, mayong gabigid sa tanan nga tagpalamati sa diri. Kasi mga git ang alawag man ni serving Galvan, no? Kag padayon kita diri sa pagbasa sa nga mga online diri nga mga song request kag mga mga ambahan no. Dan share gid Bombo Denver, Happy New Year. Tamyaw lang po sa Barangay Tabaw Bye Bye Family, no? Sa Montejo, Zamora, Ginsatao, Zamudio, Kagamon Kada sa La Carlota, Hacienda Remedios. God bless sa program. Thank you so much alin kay Sir Jubic Monteo. Good evening dira sa Barangay Tabaw sa may La Carlota, no? Mayong gabi gid si Jum, maayo lang dira nga pagpalamati, no? And paunay lang kay sining Domingo do ka chilin migidi no kayo. Kaga pa ri kay Sir Kenneth kanite pwede ko ka request Provincial Jail Bombo Denver karon mapaniwaan ta na pasulod ining Provincial Jail, no. Good evening everyone. Good evening man dira kay Ma'am Ima Rodrigo, no. Good evening Bombo Denver, liog ko tamyaw sa akong lula nga si Elvira Dirgo sang Barangay Sagasa, Bago City nga nagapamati gid sa imo madamo gid nga salamat, no, kay Ma'am Jean Jergos ini, no. So ari na nga tondri nga next, no. Good evening ma'am, boko kagwapa subong gid sa imo.
Angayan kasi mo hair. Ano na gani ang tawag sa isang gupit mo? Bobcat? Hindi ko pa pala kung Short hair o bobcat? No? Bob short na lang gora. Ano yung yung kantahon? sa mata makikita. Sa mata makikita. Anong makita sa mata? Muta. Muta. Abik ko. Sinungaling. Abik ko ang mga matahom nga mga kuhan. Oo, nga gwapo, gwapa. Mga matahom nga tinugas ang Ginoo. Amo lang makitaan sa mata. Hindi kayong muta. Ayaw na nakuha no. Saga lang na. Sige. Ready ka na nga magkanta? Sige, ato ni Bla pamatian yun. Ang kanta ni Mama. Ano gini? Hey, sa Gloria. Misa Gloria. Ako na, pagkit sa pangalan ni Ma'am Gloria. No? Sige. Kailangan pa bang ako ay tanungin? Kailangan pa bang sa'yo ay bigkasin? Ang mahal kita at wala nang iba. Lalo't makikita sa aking mga mata. Kailangan pa bang ako ay lumapit? Sabihin sa'yo ang laman ng dibdib na mahal kita at wala nang iba. Lalo't makikita sa aking mga mata. Di na kailangan ako ay tanungin. Hindi na kailangan sa'yo ay bigkasin. Sa tuwing nagkatama ang ating paningin, sa mata makikita ang aking damdamin. Kailangan pa bang ako ay tanungin? Kailangan pa bang sa'yo ay bigkasin? Mahal kita at wala nang iba. At lalo't makikita sa aking mga mata. Mas lalong makikita sa aking mga mata. Agyan kami ang bilabili sa sa Propunay, mga bata ko, family Barbas, family sa Gloria, family Baflor. Akon pagidang mga amiga da sa may propia sa Mansilingan. Nanay Gwen, at ang yaw takada kag sinining. Madamong salamat sa inyo. Kag sa suton ko kayan, akon magulang nga si Brixberto sa Gloria. No, minggabida kag ako na mga kinablusan. Kag ako mga kaapuhan da. Minggabi sa inyo tanan kag si Pili Gilianero, natami ako man sa sa Birhen. Kamusta ka na da kag akon bana ng arat na ko dugay-dugay. Yeah. I love you. Yes. Kilig pa ko. Madamong yun sa salamat. Bungo radyo harana.
Basta radyo. Bombo Let's go. Lahat mo ba na? All for you. Gid, no? Kanami, gid basta I love you. Pabala, no? Sa bada, no? No, kanami lang nga. So, saan mo po kung makabato na I love you ni Ma? Pati. So, sige, magapadayan kita, Dre, sa pero nagid mga damo gid ka salamat kay Misa Gloria, no? Kanami, gid din sa iyabla. Kagapadayon kita sa aton nga pagpatamyaw, no? Sa True Online. Good evening, Bombo, Denver. Laglang ang tamyaw sa akong nga lula Dirgos sa barangay sa Bago City, ka nagapamati. Madamo gid nga salamat alin kay Jinros Dirgos. Good evening, Bombo, Denver. Tamyaw lang ko kay Elvira Dirgos nga nagapamati gid si Imo Supong. Alin ka naman kay Romeo Dirgos. Good evening, Mama Elvira, no? Kamusta ka dira? Bye! Bao, mag-amo ni gani nga time sang Bombo Harana kung Domingo. Ang amon radyo tunog-tunog gid na kayang amon amay kagiloy. Ang sang una nga nagapamati gid madunduman gid dayon. Ang ahakon ginikanan. Wow, ma'am, no? Maayong gabi dira man sa imo, ma'am. Kagat mas mayo man nga may ang Bombo Harana sa kawawi nga manunuman ang imo nga ginaganan. Kag naging part sila ya sa nga inyong daily routine or weekly routine. Thank you so much, good ma'am. Good evening, Ma'am Virgie Chongko, no? Kag good evening, tamyaw ko gali ang family Fabon diri sa Buri Masbate, ang lulo ko Domingo Fabon kag lula Sansina Fabon na gakantaman habang gapamati senyora. Good evening dira sa inyo no rin kay Adrian Laboyo, labinigid kay sir sa kay Ma'am Sansina, no? Kamusta ka dira? Ma'am, ko namin lang si mo pagabay-abay dira. Good evening, Bombo Radio. Ipatukar lang mat ano ni? Milya? Sa ipatukar sang matod nila. Basi siguro matod nila, no? Sir Wilson Villa Carlos, sorry gid. Good evening, Bombo Denver. Dali lang kami di ka pamati, no? Kaga pwede kami kapatukar baliling. Paningwaan ta? Sir Nestor Ibanez, good evening dira sa inyo, no? Maayo lang dira ang imong pagpamati, no? Good evening patamyaw man sa family Fabon na buyo diri sa Punta Buri, Mandaon, Masbate, si Lolo Domingo Fabon sa Sina Fabon. Good evening, Bombo Denver, palihog lang Dandan Soy. Ari lang kami sa na Mansilinga nagapamati. God bless. Happy New Year to all kabombos. Galin kini kay Sir Bibot Ombion, no? Good evening. Greet ko lang Lubaton, Aligardi, Blanca, kag Divina Gracia family pro province-wide. Watching live from Granville Subdivision, Barangay Daka, Cadiz City. Bilis Cadiz, Ugyon, Cadiz non. Request lang Inday ng Buhay Ko by Victor Wood. Makaya ini ninyo. Sir Conrado, mayong gabi dira sa imo, no? Salamat gid. Kamusta ka dira sa may Barangay Daga, kag labi na gid dira sa may Granville, no? Subdivision. Sa mga tagpalamati dira nato, no? Abi-abi dira sang kagabihon, no? Kadu katawhay sini mo do maulanon dira no subong sa Cadiz. And abi-abi dira sa inyo, maayo lang nga pagpamati na kapanyapon ayhan ng tanan, no? Kag good evening, patamya ko kay Herminio Borse Cardanyo, salamat alin kay Cynthia Joseo Cardanyo. Kag wow, singer manggali si Sir Bing Galvan. Singer ka manggali ko na sir, siling sang tagpalamati si Ma'am Rosie at Yenza. Ay, si Ma'am Rosie. Nanami agid sa imo nga tingog, nga madalom. Uy, tuwad. Wow, grabe. Good evening dira, Ma'am Rosie at Yenza. So kanami saludugid ko ni sa mga maestra kag maestro mo nga ikaduwa nga iloy naton, no? Sila ini nga nagasakripisyo man nga para madamo kita nga mabalaan sa sulod sa nga eskwelahan man kag madala naton, no, sa aton nga pagdako nga mo man na learn kag dadala anong na learn mo si sir nadumduman mo ya sir B kay daw stick to sa science sila to. Balik kag tindugo ni magkakisago do sumala. Sa una, no, sa una mo gina mga silot-silot na mga pina. Kagi man kuha, kagi man ko tindog sa likod sa classroom. Nan ganuto. Kay syempre madlo ka na blang hindi ka kasabat. Amo na matuon ka na. Kagi ko na sa elementary hindi ko na malipat mo grade 4. Pagsulod lang sa maestro, syagit na din kihano. Tindog na din sa likod kay para hindi na ako kuno kapanamok. Kadlaw. Good evening dira kay Sir Mahinay ano, ang nagapamati man. Good evening Bombo Denver kag sa Haranista sang Bombo.
Good evening dira Ma'am Maylin Doctor Prado, no? Kag good evening kay Joe Art Mandangit Tones. Kag good evening Bombo Denver, liog lang ko patukar sang ikaw ang ligayo ko. Thank you gid kay Ma'am Elvira Gilogo, on Gilogo. Good evening Bombo Denver, is watching live from Barangay La Granjala, Carlota. Thank you Bombo Denver, God bless you always. Salin kay Amay Almario Alpas Senior. Good evening dira sa inyo sir, no? Sa mga taga La Granja, be safe as always. Kaga good evening Bombo Denver, request lang ko sang kahoy nga lawaan kag ginatamyaw ko lang sa barangay barangay Araal, no? La Carlota City, ang Bulatcha family kag kay Choy Dana Bulakha, kay Chay Nining Bulakha, kag sa Minlo Talisay, kay Choy Tony Wansa, kay Chay Fei Juaniza, kag thank you gid Bombo Denver, no? Alin kay Kent Bulakha Juanza, no? Sige, ang next song natin si sino ni Erlito. Oo, Ernesto. Sige. Ano yung mo kanta ni? Sige, ato ni Bala Pamatian. Inday kursing, ano kung lang kayo, ang gumabukan ni mo ay supot. Yung kinabuhi ko nga bukit nun, sagot makuwala kang yun. Miadto ka sa pulong ako, nakiminyo kag Amerikano. Inday kursing, gibyaan mo ako, ang dughan ko intaw nagasubo. Ang kapalaran wala lang akuma, inday kunsing ikaw na byuda. Kana ko gusto kang mubalikan, aman ako nagaduha-duha. Bisan ako makaluloy, nabuhi lang sa kamuting kahoy. Kaysa ako pag-inusara, itunan ko nga hikalimtan ka. Ang kapalaran wala lang akuma, inday kunsing ikaw na byuda. Kana ko gusto kang mubalikan, aban ako nagaduha-duha. Bisan ako makaluloy, mabuhi lang sa kamuting kahoy. Kaysa akong pag-inusara, gitunan ko nga hikalimtan ka. Inday kunsing gibyaan mo ako, ang bukhan ko intaw nagasubo. Yes, good no, Mayo. Gid, may batamyo ka? Ay mo. At kami na ko na mga aparatos, kung bilas ka, huwag lawan. Kag sa talutog, yung pumatid ng damo na sila, di ko na ilawag ilang ngalan na. Basta nagtamyo sila sa luloy. Luloy, good daw. Yes, no? Iglawan damo na damo. Sige. Padayon kita diri sa itong pagbasa man sa mga patamyaw do. Kay sini nga rin, may minasulat na napadala. Good evening, greet si Franklin Tolentino sa Barangay Zone 14A, Talisay City. Permigid sa pamati, salamat gid halin kay Lorraine Tiducas. Good evening dira sa imo Franklin Tolentino. Maayo lang dira nga Domingo. Kag kanay ka na pinahinay dira no pawayway. Maayong gabi Bombo Denver, liog lang ko greet kay Mama Maria Pili Esperta Kimba, kay Papa Moroy, kag kay Lula Maring dira sa Kalong-Kalong Barangay Singkang Airport. Salamat gid. Happy New Year kag God bless. Alin kay Nini. Good evening dira no, labi na gid sa mga taga Barangay Singkang Airport nga to na mga listeners dira, mga tagpalamati no. Good evening kag maayo lang dira nga pagpamati no. Nani ko dito tamya lang ko sa Barangay Lagran Hafiz. No. Shout out ngayong gabi, Bombo Denver, Happy New Year and God bless. Good evening man, Ma'am Cecilia Piorki, Piorki Pagrad. No? Good evening dra sa imo. Kag hi
Maylin Rivera Bulayog, no? Good evening, ma'am, sa imo from Manila. So magtatagalog na po ako. Magandang gabi po sa inyo, Ma'am Maylin. Baka para mas maintindihan po ng inyong mga kaupdanan. Ay, ala, no na yan, Tagalog, Ilonggo. No, kisabla mga kadlo, kay mapatagalog, ganila nga lang, mapasibuano. Man, pwede gyapon as long as may tindihan, no? Watching live at Barangay Ginpanhaan, Moises Padilla. Good evening, Mandra, sa imo. Sir Juso, Juso, no? Salido, good evening, Dra, sa imo, no? So, ari diri nagpalapit, no? Panamyaw, nagipadala sa aton diri. Manamyaw ko kay Kapitana Ronnie Espagol, no? Espigol. Espigol. Sorry kay Kapitana Ronnie Espigol, kag kay Juliet Espigol, kag kay Gamay Ubinsa, kag kay Tikboy Ubinsa, tapos kay Johnny Diamante. Good evening dira sa inyo, no? Family Barako. Mabaskugang ni Guro no Barako, no? Panamyo ko kay Remy Nansan, kag kay Clarita Nansan, kag kay Kagawad Kano. Pusa o kung Jusa? Jusa. Adventist Kalango, no? Regina Lacerna, Rowena Lubrico, Rafaela Blanco. Mga Blanco, no? May man di apelido Blanco, no? Kaya kay Tapo Lubrico, no? Sa barangay Iglawaan, Panamyaw, ma'am. Iglawan, no? Barangay Iglawan sa dini nga Banwa, syudad, ma'am? Morsya. Sa Morsya, pasensya gid. Medyo hindi pa familiar. No, sa barangay Iglawan, Panamyaw, Ma'am Selena, sa tanan nga upod mo nga maestra pa namyaw ko sa inyo. Good evening sa tanan nga mga teachers ila binigid sa mga kaupod ni Mama Selena, no? Sa nga eskwelahan sa din man sa Morsya man. Na, no? Kag maayong gabi sa inyong tanan. Ang nagapanamyaw si Wilgina Pacquiao Diamante sa Bombo Radio number 1. Ano mo si Mandy, ma? Parentihan na ito. Yung papa o akong papa pakaisahay mo. Pakaisanay? As in, like sa Jensan? Oo, like sa bitaw, Jensan, mga Pacquiao family. Dagan na dito sa Jensan, no? Oo. May lakay tagsa sila ni mo, papa. Dato man siya, pero kami pobre kami. Pero kaila mo? Oo, kakilala. Ayaw kilala sa iba doon. Kaila mo? Kakilala, diri sa Bacolod. Oo, nang kung ano gani siya nga may beard ko, may beard na ipakita yun sa iya. Ningon siya nga may pakita ka. Pakita yun ng beard, pagkamatoy, Pacquiao yun kuya. Oo, so pagpakita ni mo, nagkan ka mo? Nang gihatag lang sa security bitaw. Tapos? Mula na nga nagalinya kami, gihatag siya tag sa 1,000 ulo. Uy, grabe. Pamaskwa ni Mosang imo itagsa. Oo. No, doon sa na makaligad, dari man din siya, no? Sa atong nagadagan pa sa for president. Oo, diripod siya. Sa diripod siya. So, kamusta man do nag-meet mo pan? Mula na sa nga, nagkita ay lang kiss. Kiss Kiss lang. Maglayo man mo, no? Sige. Ano mo ya kantahon? Matud mo. Sige, para kasi nun. Yun. Para ni sa alam tanan. Para sa tanan, no? Matud mo. Ano ganini sa Ilonggong matud mo? Matud mo. Sige. Matud mo. Matian ta ng pana. Sige. Ato bla pa matian. Ang
mabalhin. Pitik ning kasing-kasing, kung talipdan mo, akong magpabilin sa ato. Way laing magkababag sa atong pagminahalay. Akong pinanggang. Way suko ang akong pagtuo, nga matuman ang atong mga damgo. Kay aniya man nining giliran, puluwanon ang pagpangga, tangkon ko na. Dili mabalhin, pitik ning kasing-kasing, kung talipdan mo, ako magpabilin sa ato. Way laing magkababag sa atong pagminahalay. Akong pinanggang sa atong pagminahalay. Akong pinanggang. Manamya ko ninyo tanan o Happy New Year nyo tanan, lagi na sa Pamilya Pacquiao, Pamilya Diamante. Happy New Year na lang ninyo. Kay amo na ni nga ang nanamyo si Wilgina Diamante Pacquiao sa Bombo Radio number 1. O amo na may gabi nyo tanan. Yes, good. No? Thank you so much. May gabi manggali kay Inday Cora Marie Caras, kay Jiri Caras. Dahil salamat sa imo Pasko nga jacket. Yes, Bo. Sana all Happy New Year. Sana all lang ginakabaton Pasko Oo, ni. sa baton may Pasko. Magamit-gamit magano. Tugnaw. Magtulotog na, no? Sige, artist kita danay, no? Magsunod sa aton nga madason nga makanta. Pamatian tanay ang mga importante nga mga pahanumdum. Stand by. Bilang nagaisahanon nga Christian nation sa Asia, ang pagsimba diri sa Pilipinas ilabi na gid kun Domingo upod ang bugos nga pamilya nangin kabahin na sang aton pagpangabuhi kag kultura. Mayoriya sang populasyon ang mga Roman Catholics kag sang una ang mga tumuluo tuman gid ka relihiyoso kag istrikto sa tion sa pagsimba. Sa paglipas sang panahon, ang mga kabataan sa karon nga henerasyon ang ginapahanumdum kag ginatudloan sang importansya sang pagsimba kag ang church etiquette. Iyari ang pila ka mga good manners kag right conduct sa pagsimba. Kung planado ang imo pagkadto sa simbahan, dapat nga magtulog sang temprano antes pa man. Magbugtaw aga pa kag maligo agod presko ang pamatyag kag mahumot sa pagtambong sa santos nga misa. Ukon sa pagpamati sang pulong sang Dios, ukon sa tion sang pagwali sang pastor. Dress modestly. While expressing yourself can be healthy and fun in a casual setting, it's good to keep it modest and professional at church.
Ipaiway nga malate sa pagsimba, mas maayo nga makaabot sa simbahan 5 to 15 minutes early. Agud hindi ikaw makaagaw eksena sa mga yara na sa sulod sa simbahan. Apang kung ikaw ang late na ginman, pag-abot mo, nagasugod na ang misa kung service, mag-relax sa makadali. Amat-amat nga magsulod sa simbahan quietly and discreetly as possible. Kung mahimo, magpangalihid lamang sa higad, kag hindi mag-agi sa tunga. Ipaiway man ang pag-istorya sang matulog sa imo tupad. Sa baylo, mag-focus kang mag-pay attention sa ginahambal sang pari o kon pastor man. Kag, magpangamuyo sa hugot sa tagipusoon. Yara ikaw sa simbahan to commune with the Lord, kag hindi para mag-date o kon magpaduding. As the saying goes, fervent prayers to God produce phenomenal results. Diri sa Pilipinas, sa old curriculum sang aton basic education program, kabahin ang subject nga good manners and right conduct o kon GMRC sa aton regular basic education curriculum. GMRC, which was once the bedrock of values education curriculum in the Philippines, apang sa ulihi, ang GMRC ang ginkakas bilang kabahin sang regular subject sa atong 2013 kag gin-integrate na lamang sa social studies kag iban pa nga mga related subjects tub-tub nga matamat nga ginbalik naman ini karon upod ang values education pinaagi sa Republic Act number 11476. Importante ang good manners, magandang asal o kun maayo nga paminatasan nga igatudlo sa mga kabataan sa eskwelahan kang isang paghambal sang common nga mga tinaga sa Tagalog nga po kag opo nga senyales ang paghatag respeto sa isig kapareho ilabi na gid sa mga magulang sa aton kag sa mga tigulang. Diri sa aton, kita nga mga Ilonggo, ginatudloan magkita nga magsabat sa aton mga ginikanan sang tarong kag may respeto kaangay sang ano tani nay? Ukon, ano tani la? Kag hindi lamang, ano? Ang isabat naton kung ginatawag kita o kung ginapamangkot o kung ginasugo kita. Samtang yara man ang pagtudlo sa mga kabataan nga magbisa sa mga tigulang. Pagmano o kung bless, isa man ka honoring gesture nga kabahin sang aton Filipino culture as a sign of respect to older people, a way of requesting a blessing from the elder. Yari ang mga tips agud nga malikawan ang sunog sa balay. Ini pagpabayaan ang kusina samtang nagaluto. Kung kinahanglan nga magbiya sa kusina, siguruhon nga may mabantay sang pagkaon nga imo ginaluto bangod sinigundos lang ang pag-ibwal sang kalayo. Taguon ang anuman nga flammable products sa husto nga lugar. Ang household cleaners kag items kaangay sang hairspray o kung shaving cream ang delikado kung i-expose sila sa source of heat. Ibutang ang mga ini sa cool area. I-maintain ang mga wires antes magsaksak sa sakit. Chikyaron nga wala ini sang kinagtan sa ang ido o kung iban nga sapat ilabi na kung ikaw ang may hinuptanan. Kung may damaged wire, islan ini sa gilayon. Siguruhon man nga may yara sang fire extinguisher o kung fire blanket sa balay. Dapat man nga nakaibalo ang tanan nga family member magamit sang fire extinguisher agod mapalong inigilayon. Ang tagipusoon ay isa sa mga pinakaimportante nga organ sa lawas ng tao. Gani, nagakadapat lang nga ini ang halungan. Paano ba na mapabilin nga healthy ang aton heart? Agud malikawan ang risgo sang heart disease, dapat ka magkaon sang healthy nga mga pagkaon. Kinahanglan man nga maging aktibo, kaangay sang pag-obra sa mga physical activities kag pag-exercise. Ginarekomendar man ang pagpabilin sang healthy nga kabugaton. Agud malikawan ang mga balatian sa tigipusoon, dapat likawan ukon ang taton ang pagpanigarilyo ukon magpalayo sa second-hand smoke. Kung mag-inom sang alcohol, drink moderately. Dapat man nga kontrolon ang cholesterol kag blood pressure kag hindi magpa-stress. Tumalagsaon nga madula ang kanon sa lamisa sa mga Asian countries.
Partikular na ang Pilipinas, halin sa pamahaw, panyaga, kag panyapon, bangod ang iba nagakaon sang tinapay. Ang pagpili sa tunga sang kanon kag tinapay ang nakadepende sa imo nga nutritional goals. Ang kanon ang makahatag sang mas madamo nga vitamina kag minerals, apang ang tinapay naman ang may manubo nga calories kag carbohydrates. Ang mga tawo nga nagakaon sang mas manubo nga whole grains ang mas may manubo nga bugat kag manubo nga blood sugar kag cholesterol levels. Sang sa mga tawo nga naga-consume sang jutay nga whole grains. Kung luyag mo naman nga limitahan ang calories o kon carbohydrates, ang tinapay ang pinakamaayo nga choice sang sa kanon. Radio Philippines Standard Time on 51 minutos ang nakaligad sa takna nga alas 7 sang gabi. No? Sa sunod, ang aton diri nga manog harana, ang magakanta sang ambahanod nga Kanugon ni Sir Edmond Revilla. Atong bla pamatian. Okay. Inatamyaw ko na sa barangay Talutog, si Parinini Lugisa, kagaya sa Wahon. Mainan na pring pagpamatay kag mailan ng gabi. Kaya Santo Rosario, inatamyaw ko man si Francisco Graelios, kap mailan ng gabi, kasi si Elina Graelios, kag si Inday Amalia. Mayroong gabi lang na sa inyo. Yes, good. Thank you so much kay Sir Inatamyaw si Edmundo Revilla. Okay, Sir Edmond, thank you. Good, no? Ang next record, ang makanta, amo si Villa, ano ni?
Giuseppe Villaran. Bilyaran. Bilyaran, no? Ang kantowns ni amo ang ano ang gagawin? Anong himuon? ano ang himuon? Ano ang gagawin? Ma'am Josephine, kamusta ka? Okay, good. No? So, ang kantawin mo, ano ang gagawin? Sige, ready na? Okay. Okay, aton pabalian. Bakit nagbago ka? Pag-ibig ngayon ay di na nadama. Nalulungkot ako nang nakalang ka. Dahil may mahal kang iba. Ano ang gagawin kapag wala ka na? Nasanay na ako sa lagi ng tabi ka. Ang buhay ko pala ay wala nang halaga. Kung iiwanan mo ang isa nang ika'y umalis, ako'y turuan mo. Maliit ng daga, mabuhay ng ito. Huwag nang ipagano. Lumabis ako sa pagbibigay sa gusto ko. Ano ang gagawin kapag wala ka na? Paano puso ko ayaw umibig sa iba? Aasa lang kaya habang may hininga. Baka sakaling magbalik ka pa. Ano ang gagawin kapag wala ka na? Paano puso ko ayaw umibig sa iba? Aasa lang kaya habang may hininga. Baka sakaling magbalik ka pa. Baka sakaling magbalik ka pa. Thank you. Kasi may patamya ba? Mayong gabi lang sa kay Fidel Martinez sa Manapla, mayong gabi sa Silay gali, mayong gabi sa kay Nunoy Kagpiray, kag si Manong Hinig Esporas, mayong gabi. Kag si Christine, kag si Ryan, mayong gabi man sa Antonio Luna. Kag sa atangog gali si Manong Imer, kag sa tanan-tanan na lang si Inday Jean sang Lambuna, mayong gabi day, tanan-tanan na lang kamo. Maayong gabi man sa tanan nga panapanglawag no ni Mama Kuyado sa Abipan ang pagulaan ng ambahan nun. Ma'am sa niya do ko no ag mayari pagkat diri nga ginapasunod nga mga ambahan nun madamo kita diri sa mga haranista man nga naga-prepare no ag nag-prepare sila nga kanta kagang inyo nga mga ginasong request ato ni na paningwaan pa kung makasulod ha. Aton lang testingan nga maka sulod ng inyong mga ambahan nun. Ma'am. Kaya may mga pipila pa ka mga diri ipanglista nga ilaman nga pag pangkantahon no. Next song naton. Amo si ang kantahon nga wag kang lumuwa. No, di mo pa hibiun. Anta mo ni para sa imong partner. Sige. Ready na?
Sige. Ato di ba pamatiay? Pag-ibig mo'y tunay na wagas. Nagbuha pa sa iyong puso. Damdamin mo ay winalang halaga ng aking pusong mapaglaro. Lagi na lamang pang may luha sa bawat tampuhan natin, sinta. Labis pala ang pagdurusa mo, hindi ko man lang napansin. Ngayon ko lamang natanto ang kasalanan ko sa'yo. Magagawa mo ba kayang mahalin ako muli? Ayaw ko nang makita kang lumuha, giliw ko. Pangako sa iyo ako'y magbabago. Ako na may nagsisi na patawarin mo sana. Sabihin mong ako'y mahal mo ba? Narito na ang aking pag-ibig. Inaalay ko sa iyong muli. Pahira na ang mga luha mo, umatak dahil sa akin. Pakinggan mong pagsamo ko, muli akong nagbabalik. O giliw ko, hayaan mong mahalin kita muli. Pangako sa iyo, ako'y magbabago. Ako na may nagsisi na patawarin mo sana. Sabihin mong ako'y mahal mo ba? Ayaw ko nang makita kang lumuha, giliw ko. Pangako sa iyo, ako'y magbabago. Ako na may nagsisi na patawarin mo sana. Sabihin mong ako'y mahal mo ba? Ayaw ko nang makita kang lumuha. Okay, bumutadon sa ibong at iwak namin. Tanang, thank you so much. Gin pa si Mingara ka pa matamyaw. Adira sa barangay Balaring, yanagyaw na si Soon ni Rinaldo Duco Jr., Sonia Duco, Jomari Cartinas, Armin David, Primo Mando Habiliana, Kate Solano, Noel Oper, Lini Habiliana, kag happy birthday sa kay Kulita Lunes, ang nagapanakyaw, Mr. Ed Solano, kag Patricia Solano. Uy, good evening. Salamat, Gid. Salamat Gid sa imong nga matahong nga tingog, sir. Nabati Gid kanami Gid sa imong nga bahato. Yes, Gid to. Kag happy birthday kay mama na to. Lita Flores. Good evening kag happy birthday ma'am Lita. No? Thank you so much Gid, sir. Salamat Gid sa imong pag-share diri sa imong nga talent, no. Kag mayong gabi po mo Denver request matinhaw ang langit. Great lang luces sa nga barangay, Busay, Bago City, no, kay Ma'am Christine Joy
Lucis. No? Ikaw, ma'am, kamusta? Happy birthday! Salamat. Kamusta yung mga birthday? Masadya man. Very good ka na. Busog, gid. Salamat. Ma'am, at salamat sa pamahaw. Salamat sa nga akong mga apo nga naghatag regalo sa akon sa birthday cake nga manamit. Cupcake, kag siumay. Suma. Salamat sa kay Jed nga nagdulong sa akon sa service sa babaw sa mumbrad. Uy, kanami, gid ba, no? Kanami isang color subong ni ma'am mo. Ano mo kantahon, birthday girl? Ugsad nga bulan. Ugsad? Nga Ugsad nga bulan. Sige, ready na? Sige, bala. Ato ni pamatian. Kung halos pa lamang magtulog, magpahilay ka na. Natinig ko'y malangkot, sining akong mga malulog. Walay liwan na ilagin kundi, magpakabog ka na lamang. Iwa ko, saksi pa ako sa tulan, sa tumayon, magalugin ako kung di mo kayaan, mas balik pa akong umiyak, nagkalangkat ako sa dalan, nagatulo ang mapuluhan. Walay liwan nga ikabing kundi, magpakabukod ka na lamang. Uliwa ko, saksi ba ang sagamulan, saktong aton, insumpaan. Magalugin ako kung di mo kayaan, mas balik pa akong umiyak, nagkalakad ako sa dalan, nagatulo ang mapuluhan. Walay liwan na ikabing kundi, magpagamot ka na lamang. Iwa ko, saksi pa ang sagamulan, sa iyong Ilatambyaw ko dira ang akong apo nga naghimo sa birthday cake ko nga marami. Puti ginamit siyang cake. Oo, siumay, Pwede daw. kag cupcake. Madamong yun salamat sa mga apo ko nga nag-birthday sa akong sina. Kaglapin lagi si Jed nga apo ko man. Nakakagili sa bumbo dolong sa kanang kong madala. Damong salamat sa inyo. Mayong gabi, kaginatambyaw ko si Sonia Matos, si Jobert Matos. Wala na, madamong salamat ha. Ibang pasensya na sumat. Yes, sige, tingbo da soda, no? May sumay pa ko, no? Mayong gabi. Dapat ito ginagawa. Salamat. Salamat, kid kag happy birthday sa liwat, ma'am. Sa tangan mo pala. Sige, ang next ni nga makanta, ang ano ni? Bayan ko, Tony Aguilar. Bayan ko. No? Ito na Si, ano ni si Tioy Mundot na gakanta, kada Domingo gakanta na da sila ni Luloy, no? Good evening, ma'am. Evelyn Rivera, no? Sir, sige. Ano na, yung mga kantaon, ang bayan ko. O kung ang bayan, ang magbabalik, no? Pamati. Arana sa Bobo. Good evening, sir. Okay. Sige, ready na? Maganda?
sapagkat ako'y sakit ng aking pinagmumura. Bayan ko naan ka, ako ngayon'y nag-iisa. Nais kong magbalik sa iyong bayan ko. Patawarin mo ako kung ako'y nagkamali sa landas ng aking inanay. Okay, mas patamyo, sir. Dira sa Dumulag Kakis, sa Iloilo, mayad gaya gagisin yung inatamyaw tang moderatanan, Toribio panel, Alis panel, Arroz panel, Nico panel, kag mayad nga gabi sa inyo dataran. Kagsubong man rin sa Menigros, ginatamyaw ko man sa may gabi, si Winnie Jaime, Boy Nadine, Mildred Aguilar, George Becerra, Moretti Jimenez, Alejandro Servania. Kag sa tanan nga mga grupo ko na sa kuana sa plaza sa senior citizen mayong gabi sa inyo. Tanan kag ang nagparamyaw Tony Aguilar ang inyo nga kaupo da sa plaza. Thank you, Git. Yes, good, no? Thank you so much sa pag-share mo sa imong talento, Sir Tony, no? Good evening. Dira sa iyo, no? Kamusta? Sa Drino, good evening. Bombo Denver, lang kami di sa Barangay Mabini, Plupandan, nga nagapamati. Please greet Alan Duni, kaga season family. Thank you so much, Gid. God bless us. Oh, no? May lima lagi din sila, no? Kaga may... Sila, hingarit ko na ng iba. Oo, nagapapas. Pag hindi, no? Dapat tamyaw. Tamyaw ko sa Nueva. Oo. Nueva Ecija, no? Oo, si Rodel Pascual, buka pangalan ni Papa, no? Si Mira Pascual, si Gina Pascual, si Hiro Santua, kaga, yung isa? Literal? Oo, literal family. Literal family. Nga pamilya na lang na. Oo, kag sino pagining isa? Nasa dalom. Olivera? Oo, Oliva. Oliva family. Oliva. Gomez family. Bonifacio. Kaga, Pasyon Chulo. Oo. Si Aguhayon, Lablab Aguhayon. Si Corazon, Badilano. Si Yolanda Aslin. Si Bailon, kapamantanamyaw. Yes, no? Kapamati, sina mo. Mayong gabi, dira sa inyo tanan-tanan, no? Ginatamyaw ta, ka mo, no? Ano yung mga kanta niyo, ma'am? Nagkamali ako. No, hindi ka nagsala. Nagkamali din ako. Nagsala, gid daw. Wala man sa Nagkamali perfecto, ko ah. sa chat, kinamus ka. Sige, ready na, pamatyan ta. Dahil bakit, daya, puro malit. Nakoleksyon ka sa ako. Huwag sanang totoo nang hingin kita
pagid. Sige. Ginatami ako gida. Damo ikasala. Si Father Dan Sinal. Si Paulo Tiongco, si Geraldine Tiongco, Rexel Gambua, Mila Sereño. Happy birthday kay Helene Mirelli, Amalia Galvan, kami hotel Magumis Nagtuwa, Sambong Buradyo, number 1, thank you very much. Yes, good. Thank you so much kid ma'am sa imo nga pag-share sa nga imo nga talento diri no. Good evening duwat sa imo. Daw matagdag man tayo ba. Sir Bombo, palihog ako patamyaw sa family Sampong at family Gonzales at family Arinas. Thanks good. Good evening dira no sa family Sampong, family Gonzales, kag family Arinas. Kag kay Sir Gerald Bituon, kag Ma'am Evelyn Rivera. Next song naton, ano gani? Top of the World? Oh? Bakit di kita? Anong yung hindi mo malimtan si Sir Ralph? Ang ginalinan. Ginalinan kag balikan. Kag balikan ang atong ginalinan. Sige bla, ato din pamatian. Bakit di kita malimut? Bakit di kita maiwan? Lalo't aking nalalaman ang puso ko'y salawahan. Bakit mo ako inibig kung ang dulot ay pasakit at ako'y naliligalig sa halik mo, wala nang damit. Sa bawat saglit aking nasasampit na ikaw ngayon ay di ko na inibig, ngunit din na kita namamasdan. Ang lahat sa buhay ko'y ay karimlan. Bakit kita malimot? Bakit di kita maiwan? Alimuang sa lamigan, ang puso ko'y salawahan. Bakit di kita iniwan kung ang dulot mo'y pasakit at ako'y naliligalig sa halik mo'y wala nang damit. Sa bawat saglit aking nasasambit na ikaw ngayon ay di ko na inibig, ngunit kung di na kita namamasdan, ang lahat sa buhay ko ay karimlan. Bakit mo ako malimot? Bakit hindi kita maiwan? Kung tunay man ako'y mahal, maging tapat ka sa akin. Hirap
Si May Patamyo. Ginapanamya ko dira sa Barangay Bambulak, Daniel Abis, Wibin Dikina, Dionisio Katumbay, Joel Durmal, Tito Zapatero, Bob Ilot Agolino, Jennifer Canero, and Piping Siana. Ang nakapanamya, Uri David, Basta Radyo, Boom Boom. Okay, thank you good Sir Ray, no? Salamat good sa mga talent naging share sa abot, no? Sa mga pagpatokar diri sa imo nga marami nga tingog, no? At good evening Bombo, RJ, good evening Landa. Liyo ko greet sa hinablos ko si Ethan, kagastik sa Pontevedra, Balangigay, Negros Occidental, Bombo, RJ. Ari kami subong sa Iloilo Port of La Pilipina. Ano eh? La Pilipina, waiting for loading, no? Yes, good, no? Ma'am, Ma'am Mimilin, good evening. Good evening. Yes, kamusta ka? Maayo good. Maayo good. It's a good start of the year. Yes, good. A good start. Ganyan nga dapat. Dahil parang bilog nga tuig, maayo, no? Ready na? Pagkanta sa favorite song ni Mila ni Mama. On Top of the World. Sige, matang mamatian. Such a feeling's coming over me. There is wonder in most everything I see. Not a cloud in the skies, got the sun in my eyes, and I won't be surprised if it's a dream. Everything I want the world to be is now coming true, especially for me. And the reason is clear, it's because you are here. You're the nearest thing to heaven that I see. I'm on the top of the world looking down on creation, and the only explanation I can find, it's the love that I found ever since you've been around. Your love's put me at the top of the world. Something in the wind just learned my name, and it's telling me that things are not the same. In the leaves of the trees and the touch of the breeze, there's a pleasing sense of happiness for me. There is only one wish on my mind. When this day is through, I hope that I will find what tomorrow would be, just the same for you and me. All I need will be mine if you are here. I'm on the top of the world looking down on creation, and the only explanation I can find, it's the love that I found ever since you've been around. Your love's put me at the top of the world. I would like to greet, I would like to thank the manager of Bombo Radio, Bombo Daniel Lecciones, for accommodating us all here, the Haranistas also, and also for Ma'am Margaret Ruth Florete, the CEO, and all the administrators for coming up with this kind of program. I also would like to greet my family, my brother and family, my cousins, and my aunts and uncles at Bago City and Estefania. And also for my co-teachers, students, and also my friends and neighbors in Handumanan. And also to you, Sir Denver, and the two guitarists, especially Nong Bing, and all the Haranistas outside. Thank you so much, Bombo Denver.
Thank you so much gid ma'am sa imo nga pag pa-share diri sa imo naming nga tingog no ng video. Bombo Radio, number 1 Star FM, it's all for you. Yes, good. Thank you so much, ma'am. Salamat gid sa pag-share sa imo nga talent no. Antes kita magasunod sa ton nga mabulos nga maharana, pamati kita danay sa nga ton nga mga importante nga mga panumdom. Stand by. 1, 2, Eto na ang isa sa mga nanalo sa Grand Draw. Abot langit ang kaligayahan ko matapos Sa Grand Draw. Abot langit ang kaligayahan ko matapos manalo ang entry ko bilang second prize Grand Draw winner ng regional prizes sa Visayas para sa 1-2 Panalo Part 23 promo. Ako si Samuel Maalam, 59 years old, taga Porok Molabi, Barangay Tunghan, Miglalya, Cebu. Malaking tulong sa pamilya ko ang second prize nga 70,000 pesos, lalo na sa panahon ngayon na nagmamahal na ang mga bilihin. At gagamitin ko ang aking napanalunan para ibayad sa kuryente at paggawa ng sarili naming linya sa kuryente. At magtatayo na rin ng mamaliit na negosyo upang pangkukuhaan ng dagdag income. Ang nagpadala sa aking tagumpay ang MX3 capsule na ginagamit ko bilang proof of purchase. Maraming salamat sa product sponsor, Bombo Radio at Star FM para sa inyong tunay na promotion at pa-premyo. At sa mga nakikinig at nanonood ngayon, hinikayat ko kayong makinig sa Bombo Radio at manood din ng mga programa sa Facebook, YouTube at live streaming at iba pang social media accounts ng Bombo Radio. Basta Radio Bombo number 1, Star FM, it's all for you. Ang hair loss o kung pagkaunod sang buhok ang isa sa pinaka-common nga problema sa bilog nga kalibutan. Santo sa pagtuon, ang tag sa kapersona nagakadulaan sang isa ka gatos ka strand sang buhok kada adlaw. Paano ba lamang punggan ang pagkaunod sang buhok? Una, dapat regular nga habunan ang buhok gamit ang mild nga shampoo. Makabulig man ang pag-inom sa mga bitamina batok sa hair loss, kaangay sang vitamin A, vitamin E, kag vitamin B. Ginarekomenda naman ang pagmasahe sang scalp gamit ang essential oils. Likawan ang pagbrush sang buhok kung ini ang basa. Testingan man ang pagpahid sang garlic juice, onion juice o kung ginger juice. Ipabili nini sa buhok overnight kag bunlawan pagkaaga. Importante man nga magpabilin nga hydrated gani mag-inom sang madamo nga tubig, kag likawan ang pag-inom sang alcohol, pagpanigarilyo, kag syempre, likawan ang stress. Masami bala nga dry kag nagakapilas ang imo nga bibig? Masami nga dry, nagahapdi o kung nagapanit-panit ang bibig sang isa ka persona, kung mayara ini sang habit nga pagdilap o kung pagkagat sang iya kaugalingon nga bibig o kung paggamit sa mga produkto nga makairita dere. Ang mga causes ang chapped lips sa mo ang dry weather, kakulang sang oil gland sa bibig, paggamit sang lipstick o kung lip balm nga hindi hiyang ang bibig bangod nagakairita ini. Tuman nga exposure sa adlaw kag hindi pag-inom sang bastante nga tubig. Ang ginarekomendar nga treatment diri among paggamit sang husto kag maayo nga lip balm, pag-inom sang madamo nga tubig kag paglikaw sa masami nga pagdilap sang bibig. Kung maglala pa ini, magpadulong na sa espesyalista agod mahatagan sang kakaigo nga prescription para sa bulong. Kalabanan sa karon ay labi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kun headphones sa tion nga nagausar sang gadgets. Apang ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones. Nakahibalo bala ikaw nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas sang ear noise o kun acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatin-an. Dapat nga ipabilin nga yara lamang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kun headphones. Likawan nga magsobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kun headphones. Magtala na sang 15 minutes nga break matapos ang 1 ka oras agod nga makapahuway ang aton nga eardrums. Masami nga tidloan ang earphones o kun headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang earphones. Siling nila, mas malambing ang bata kung ini ang nagtiti sa iloy tubtub sa duha ka tuig. Ang breastfeeding, ang mayara sang maayo nga ituga sa iloy kasubong man sa lapsag. Ang breastfeeding ang nagahatag sang nagakaigo nga nutrisyon para sa mga babies. Ang breast milk, ang mayara sang importante nga antibodies.
Nagapanubo man ang breast milk sa risgo sang balatian kag infections. Nagapromote man ang gatas sang iloy sang healthy nga kabugaton sang lapsag. Sarang man nga makapaalam sa babies ang breastfeeding. Samtang sa iloy naman nga nagapasuso, nagabulig ang breastfeeding sa pagbuhin sang kabugaton. Nagabulig sa pag-contract sang uterus, nagapanubo sang risgo sang depression, nagatap na sang menstruation, kag makabulig sa pag-save sang oras kag kwarta. Mahilig ka bala magkaon sang chicherya? Dapat nga likawan ang masami nga pagkaon sang processed junk food sa baylo, pilion na lang ang pagkaon sang matuod nga pagkaon. Santo sa mga research ang processed junk food ang tuman ka makahalalit sa lawas. Ang ini nga mga pagkaon ang ginhimo agod nga mag-trigger sang pleasure center sang tawo kung sa diin ginapapati sini ang utok nga magkaon sang sobra-sobra. Kung kaisa nagatuga man ini sang food addiction sa pila ka mga individual. Apang mga kabombo ang mga processed junk foods ang may manubo nga fiber, protein kag micronutrients samtang mataas man ini sa mga hindi healthy nga ingredients kaangay sang added sugar kag refined grains. Ang processed junk foods ang hindi man makahatag sang calories sa lawas. Ang 1,000 peso bill nga ginapagwa sa karon sa Bangko Sentral ng Pilipinas ay isa na ka polymer banknote. Ini ang nagaisahanon nga Philippine peso denomination nga mayara sang polymer banknote version. Ang cotton abaca version ang naga-feature ay 35 minutos ang nakaligad sa takra nga alas 8 sang gabi. Mo kadasig lang sa aton diri nga pag-inupdanay no kag magabasa man kita diri sa aton nga mga panamyaw. Good evening nga Bombo Denver, panamyaw kami diri sa balay lalo na si Reverend Father Jeffrey Flores, Tatay Cap William Flores, Nanay Nilia Flores, Bana Osandro Ginsatao, Tatay Abelardo, kag Nanay Angelita Ginsatao. Request namon, kantilay salamat kid ma'am pasunuron talang kay ko damo pa man sa mga nagapalinya diri nga kanta no. Kag shoutout sa di sa Mambulak si Alberto Binyas o Binas no. Good evening dira sa inyo. Binyas no. Sige. Atom la pamatian ang ason mabulos nga sonata o kung ambahanon nga may tigolo sa higad sang sapa. O ari na nyo request Martin Yuda, mga driver sa katablang 44, duwa na ka Domingo ay katatlo mo kanta. Higat sang sapa sa kampo nila Diyo may toriking manok nga ginaarado isang pumalapit isang ulitaw nangahas pagsulat sang kamutyang tuo dinigtas sang apa sinulat sang kumpol, pinasa sang bulag na mati ang bumol. Testigo ang buktot sa pagkamatoon, naagig ang lupog kay dili katingdong. Kinuha ang gitara, kag magkinalipay, kinkanta sang sungi, kinantahan lulay, umabot ang sungi, kinantahan lulay, ang buktot tagtiang, amo ang nagsabay. Kung akong madumduman, buktot ko nga ugangan, daw malupok ang akong dugan. Dugangan pa man gani, sang bayaw ko nga sungi, dugan ko kay daw magising. Dugangan pa man gani, sang biras ko nga pirot, dugan ko ka puro yakot. Pilit ko nga ang tuson, asawa ko nga hapuon, anon kay swerte na kon. Gindam gota sa liksihan,
Ngayara ka sa salmunan, ngayara ka sa tersyuhan, tugmata sa raynahan. Kung akong madumduman, buktot ko nga ugangan, daw malupok ang akong dughan. Dugangan pamanggani, sang bayaw ko nga pirot, dugan ko ga puluryakot. Dugangan pamanggani, sang bayaw ko nga sungi, dugan ko kay daw magisi. Pilit ko nga ang tusun, asawa ko nga hapon, ano'y kay sweetin akon. Gindam ko ta sa liksihan, ngayara ka sa salmunan, tintigay sa tersyuhan, gugmata sa raynahan. Kung akong madumduman, buktot ko nga ugangan, daw malupok ang akong dughan. Dugangan pamanggani, sang bayaw ko nga pirot, dugan ko ga puluryakot. Dugangan pamanggani, sang biras ko nga sungi, dugan ko kay daw magisi. Pilit ko nga ang tusun, asawa ko nga hapon, anon kay swerte nakon. Wala na request niyo. Luwa ka Domingo, ikatatlo makanta ba? Salamat sa inyo request, ba? Luwain ako utang sa inyo ng mga driver ng 46 kabilog, ha? Kaya ginay, kisinganan nyo ko ba? Duwa na ka Domingo, ay mo makanta ka mo request ba sa kampo nila Diyo? Likuara, naging kakahon yun karon. Salamat kasi inyo. Ngayon din mo makikisa ako na paplitihan nyo lang po kung magsakay ko. Okay na, sige. Ngayong gabi sa tanan. Natag pa na mati sa niya istasyonan sa Bacolod, number 1 istasyon, Basta Radio Bombo. Yes, Gid. Thank you so much, Gid. No? Kay Sir Pando, ang kumplito yung gidaan ng tanan nga mga maswerte sa pamilya. Paborito man yan ni Papa nga kanta. Kaya nampot sa sang lyrics sina ng kampo nila. Tatlo na nagadinig ko. Subong ng request nila sa dua ka dumingo ng gigin. So, kumaan lang ko. Aha. Ginimog yung kanta. Ang request ba? So, sa nag-request kay Tatay Daya, wala na siya sang utang sa inyo. Sila naman may utang. Sila naman ang may utang. O, kamo naman ang may utang, ha? Sila naman may utang, ha? Sige, sa samtang nga prepare sa aton nga masunod nga mga ranista. Yung gabi Bombo Denver, shoutout ko kay Ronalyn Mayuna sa Barangay Suay, Himamaylan City. Good evening na from Bruce Mayuna. Shoutout di sa sulod sa ako. Shoutout di sulod on shout. Di sulod sa ako Wiwin Danny, Jimmy, Obet, Richard, Junicio, alin kay Ken, Benedict Tabusares. No, good evening dira sa imo kag good evening Bobo Denver, greet ko si Sean Sharky kag si Kent diri sa Barangay Antipulunan, Bago City, kag sa friend ko si Bombo Gracelyn Parcon, Lumaton. Mama Mia, ano ang imong kantahon? Mabudlay man gali. Mabudlay man gali, no? Kabudlay man gid gali kag imong asawa sungi. Pati sige, aton pamatian. Mabudlay man gali, doon may tulong-dumong. Sa adlaw kagabi, permi lang konsimisyon. Bisan pa mamuok ang akong katulugon. Permi ginapukaw, permi ginapukaw sang dalang buhano. Sang ako nagaikas
kanagan. Ang maayo na lang nga ako ang magtulong diri sa amon bayo kag wala sing nga mayo. Ang akong pagigugma masakit kaayo. Ang maayo na lang, ang maayo na lang nga wala na sambana. Ang maayo na lang, ang maayo na lang nga wala na sangbana. Ivana ba? Kami Ivana. Nga maayo nga wala siya sang bana. Ay, wala ka na pinsan. Hindi na yung may mahikap-hikap. Oh, sige. Thank you so much, Gid. Mami yan, no? Sa imo manamit na tingo. Shout out. Imo patamyaw. Ginatamyaw ko da sa Bokbok 12. Ang bata ko lang si Desiree, kag si Juem, kag si Rinsel, kag si Jojo. Mayong gabi sa inyong nga tanan. Dari sa Radyo Bombo. Yes, good. Thank you so much, Mami. Ya, kasi namin suwati ko. Gid na. Kag samtang ga-prepare? Sige. Thank you, Gid. Kag samtang naga-prepare, ang masunod nga haranista natin, magabasa kita luwat rin no, sa Patamyaw. Ga-enjoy gid ka pamati ang grupo sulod sa ako, grupo sulod sa ako gali. Sa mga Bombo Harana, no? Amo ning grupo sulod sa ako no, si Wiwin, Danny, Jimmy, Obet, no? Kag Richard Junicio, no? Kag shout out Bombo Denver diri sa Silay. Good evening sa inyo, no? Kag galin kay Nela. Cholo, good evening Bombo Denver, pabati kay tatay mo Pasyo sa nga good evening dira, tatay Pasyo. Kag shout Wiwin, Obet, Maymay, Danny, Jimmy, Ihado, Daniel, Richard, Paul, alin kay Ken, Benedict, Tabosare. Sir, ano mo naman imo madason nga kantahon? Turagsoy na din. Ari, ang Turagsoy, madamo sini nga nag-request diri nga magkanta sa nga Turagsoy. Preparado na? Ayos. Preparado na, magkakanta na. Ginsagaan ko ang saba-saba dito sa may talanganan. Ang Turagsoy nga akon nadakpan, ginhimo kung ngalinagpan. Nag-abot ang mga bisita, kabarkada ko sa inuman. Linagpang kung nga Turagsoy amon ginsumsuman. Linagpang kung nga Turagsoy sa sabaw nagalangoy-langoy. Ginlatan paginsang ginamos, inamalas kami sang higop. Ang siling sang nakatilaw, sampat gid ang templada mo. Linagpang nga Turagsoy kanamit gid pro. Pagkatapos namon sang kaon, linagpang kunagbati. May nagadihal, nagasiyop-siyop kay ang bibig amagid kahapdi. May nagatulo ang luha nga wala naman sang kasubo. Tungod sang Turagsoy nga akon linagpang, tamagid kakahan. Linagpang nga Turagsoy sa sabaw nagalangoy-langoy. Ginlatan paginsang ginamos, pinamalhas gid kami sang higop. Ang siling sang nakatilaw,
Sang pagkid ang templada mo, linapang naturagsoy kanamit pipro. Ang siling sang nakatilaw, sang pagkid ang templada mo, linapang naturagsoy kanamit gid pro. Ragsoy daw ano sino ganyan nagkanta sila? Si Max Urban. Max Urban. Ito Ragsoy sa isla. Oo. Haluan na. Haluan ba sa Aton. Haluan. Amo siya galing to Ragsoy. Ano ko no? Oo. Sige basi may patamyo ka. Okay. Itamyo ta dira sa barangay Baptist Inday Marilit Isuga. Ni to dira paktaw sa Manakla kita si Bumpan. Marihilda Marabanan. Merlio Sigula sa Bimaros. Leonida Pamilya, kag Saison Pamilya. Ang nagaramya o Merle Solano kag Patricia Solano. Salamat din. Okay, thank you so much sir. Salamat. Sige, daso naman. Ang next basis may makaigwa pa sini. Amabos lang mo nga kanta, no? Sino ang magabulos? Next 3? Bilyaran. Okay, ang samtang mag-preparar kita sa nga next nga makanta, no? Good evening po Denver, watching live from Barangay Bagunawa, San Enrique. Greet ko lang, family Talina, Tilanas, and Ofalia family. Thank you so much, Lenkay. Veronica Tilanas. Kag, ang next song na, Tondri, ang... Okay. Yes, no, samtang ka preparar dire aton manog haranista. Ang samtang mo dire may mga kapatamyaw pa no nga di nato mabasa kag mga tanan nga naga request bala sang inyong nga mga paambahan non ati paiguon lang kay ang mga nagakadto dire nga mga haranista naton may gimpang prepara man ini sila sa nga ilang nga mga ambahan no. So bawi kita sa mga dason nga semana kay base sa dason mapaiguan ta na sa nga tiyempo ang inyong nga mga ginpang song request no. Sige, preparado na aton bla pamatian. Ama yung gabi lang sang nag-request I love you so much, ikaw akong pinalangga. Yayuluan sa duhan kong kapanahiya. I miss you so, kung hindi ka makita. Leave me alone, banong ako I promise me na ako lang ang tanan. Until the end, ima ko pag-aunungan. Where are you now? Ako gitaligdan. You left me alone. Ano gidang kabangdanan? Now that you're gone, kung daw ano kasakit sa imong pagtalikod, I don't know how to live. I gave you everything, gibaslan mo sa kasakit. Ano himon ko, because it's so hard to forgive. Di ka malimo, you're always in my mind. Ginahan mo raw ka
talikod. I don't know how to live. I gave you everything, kinbaslan mo sa kasakit. Anong himon ko, because it's so hard to forgive. Anong himon ko, because it's so hard to forget. Thank you. Okay, no? Ano gitang himuon siya? Kaya ito kabudlayan sa malimtan, no? So, sige. Antes na kita magtakop ang last dari ato nabasahon ini ang mga patamyaw. Last na lang ini nato, no? Shout out family si Bitiro, nagapamati gid kami sa inyo. Harana. Kag salamat gid Bombo Denver kag sa imo nga mga haranista sa pagtukar sang akon request. Enjoy gid ang grupo sulod sa ako taga Domingo. So kada Domingo pamati gid para ang sulod sa ako maayo. Kamo ba si may harap pa kamo last nga patamyaw? Okay na. So sige sige. Diyos kabulakan sining hardin, kaming magalakan, Bombo Radyo na miruang sa bakulod ang mapabilin, manaog sa silong kag nga nilin-bilin sama sunod nga Domingo mabuel tao galing paghunis ang pito sumunod man ang angkat lumisok ang vapor kay buot na malarga idawat ang kamot kay kaming mangilala bilang handumanan kung kami ang wala na paalam ay umahal ko nga inday kaming magalakan nga dili na magdugay kaming haranista puno sang kalipay kay ningaharana wala ginasikway kadto na sa pagtulog ginatuyo kamo sang inyong paglingkod pasensya ha kami nga nagtandog sa mahamuok ninyo nga pagtulog adios na kami amon kung ano ang inyo ipabalon kung parte sang litson hindi kami amon kami ang mag-aayam kami ang mag-aayam maayong kabubuton. Salamat kay man kami sa tanang panamati na binigay sa atong pinalaga ng manager Bombo Daniel
Bumbudan, mayong gabi mo. Happy New Year. Merry Christmas sa tanan mo ng pamilya. Salamat sa tanan yung tagpalamati. Okay, thank you so much guys sa aton nga mga gitarista kag haranista sa subong ha. Gabi no, magakita na naman kita sa masunod nga semana sa pizza pizza 12 na naman no. Salamat gid sa inyo kapag ipag-unong sa ako halin kagaina sa amon. Halin kagaina alas 8 tugto o kon alas 7 tugto alas 9 sang gabi. Sa liwat, ini ang inyo nangin kaupod si Bombo Denver Kiano para sa number 1 and most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Yari ang mga tips agud nga malikawan ang sunog sa balay. Ini pagpabayaan ang kusina samtang nagaluto. Kung kinahanglan nga magbiya sa kusina, siguruhon nga may mabantay sang pagkaon nga imo ginaluto bangod sinigundos lang ang pag-ibwal sang kalayo. Taguon ang anuman nga flammable products sa husto nga lugar. Ang household cleaners kag items kaangay sang hairspray o kung shaving cream ang delikado kung i-expose sila sa source of heat. Ibutang ang mga ini sa cool area. I-maintain ang mga wires antes magsaksak sa sakit. Chikyaron nga wala ini sang kinagtan sa ang ido o kung iban nga sapat ilabi na kung ikaw ang may hinuptanan. Kung may damaged wire, islan ini sa gilayon. Siguruhon man nga may yara sang fire extinguisher o kung fire blanket sa balay. Dapat man nga nakaibalo ang tanan nga family member magamit sang fire extinguisher agud mapalong inigilayon. Ang tagipusoon ay isa sa mga pinakaimportante nga organ sa lawas ng tao. Gani, nagakadapat lang nga ini ang halungan. Paano ba na mapabilin nga healthy ang aton heart? Agud malikawan ang risgo sang heart disease, dapat nga magkaon sang healthy nga mga pagkaon. Kinahanglan man nga maging aktibo, kaangay sang pag-obra sa mga physical activities kag pag-exercise. Ginarekomendar man ang pagpabilin sang healthy nga kabugaton. Agud malikawan ang mga balatian sa tigipusoon, dapat likawan ukon ang taton ang pagpanigarilyo ukon magpalayo sa second-hand smoke. Kung mag-inom sang alcohol, drink moderately. Dapat man nga kontrolon ang cholesterol kag blood pressure kag hindi magpa-stress. Tumalagsaon nga madula ang kanon sa lamisa sa mga Asian countries, particular na ang Pilipinas. Halin sa pamahaw, panyaga, kag panyapon. Bangod ang iban nagakaon sang tinapay. Ang pagpili sa tunga sang kanon kag tinapay ang nakadepende sa imo nga nutritional goals. Ang kanon ang makahatag sang mas madamo nga bitamina kag minerals, apang ang tinapay naman ang may manubo nga calories kag carbohydrates. Ang mga tawo nga nagakaon sang mas manubo nga whole grains ang mas may manubo nga bugat kag manubo nga blood sugar kag cholesterol levels. Sang sa mga tawo nga nagakonsume sang jutay nga whole grains. Kung luyag mo naman nga limitahan ang calories o kon carbohydrates, ang tinapay ang pinakamaayo nga choice sang sa kanon. Ang tunga sa baso sang brown rice ang nagaunod sang 108 calories, 3 grams sang protein, 1 gram fat, kag 22 grams sang carbohydrates. Samtang ang isa ka slice sang whole wheat bread ang nagaunod sang 69 calories, 4 grams sang protein, 1 gram fat, kag 12 grams sang carbohydrates. Paano mo balagi na tinlukan ka ginatago ang imo toothbrush? Ginarekomendar sa American Dental Association nga pagkatapos magbrush sa ngipon, bunlawan ini sang maayo agud nga makakas ang tanan nga residue. I-shake agud nga mataktak ang sobra nga tubig kag taguon nga nagatindog. Hindi flat o kung nagahigda kag wala nagatupad sa iban nga toothbrush. Mas ginarekomendar man sini nga taguon ang toothbrush sa open nga lugar, agud nga mahanginan kag mainitan agud nga magmalas sang natural antes nimo gamiton pagkasunod nga adlaw. Ang moist environment abi kaangay sang closed container ang sahugid nga tubuan sa mga microorganisms. Labaw sa tanan, hindi pagibutang ang toothbrush sa sulod sang toilet. Kung gamay nga imo toilet kag makusog ang flusher, ang toilet water ang delikado para sa imo toothbrush bangod sa lang ini nga malapot sang agsik sang tubig.
Santo sa pagtuon, ang microorganisms halin sa toilet ang sarang nga magtumbo sang 2.7 feet to 6 feet. Gani sarang nga malabot ang imo toothbrush kag masulod sa imo ba ang higo. Ginarekomendar man sa American Dental Association nga isla ng toothbrush kada 3 ka bulan. Madamo ang nanamian magkaon sang instant noodles bangod sa convenient inilutoon, barato kag manamit. Apang nakaibalo bala ikaw nga madamo ini sang matugang nga risgo sa ikaayong lawas? Ang instant noodles ang may mataas nga sodium nga hindi maayo kung masubrahan. Isa sa pinakadako nga contributor sa dietary sodium intake amo ang To ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Sa Radio Bombo! This Holy Rosary is aired simultaneously in 31 Bombo Radio and Star FM stations in 24 key cities nationwide. Amon kamo karon ginadapit sa pagpadungog sa mahal nga Birhen Maria, Iloy sang Dios, sa pagampo para sa mga sala sang kalibutan, sa pagpangamuyo para sa katawhayan, sang paghidait sa sulod sang mga panimalay nga Kristohanon, kag sang bugos nga Pilipinas. Ang ining Santo Rosario buylog nga ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank kag Florete Group. Magupod kita karon sa pagpangamuyo. Ang Santo Rosario. Ang Santo Rosario nagapahanumdom sa aton sa mga hitabo sa kabuhi sang aton mahal nga Birhen Maria kag sang iya anak ni Jesucristo. Mga hitabo nga may kangtanan sa aton kaluwasan. Isa ka epektibo nga bulig agud masunod naton ang Ginoong Hesus nga nagmatinumanon sa Dios nga Amay sa langit. Amo ini ang regalo sa Santo Rosario. Kung aton ginapamalandungan ang mga misteryo sang kalipay, ang mga misteryo sang kasakit, ang mga misteryo sang himaya, kag ang mga misteryo sang kapawa. Sa aton adlaw-adlaw nga pagpangamuyo sa Santo Rosario, ilabi na gid kung ginaopdan ini sang pagpamalandong sa mga inagihan sa kabuhi ni Santa Maria kag sang iya anak ni Jesucristo. May dako gid nga bulig kag subong man pagabungahon sa aton nga pagkabuhi. Gani, aton ipasaniyog ang pagpalapnag sining matahom nga debosyon sang aton mahal nga Iloy sang Santo Rosario. Kay ginasiling naton, ang pamilya nga nagapangamuyo sa Santo Rosario sing ululupod, sila man magapabilin nga hugpong. Kag magiliu sa upod sa atong Ginoong Hesus, upod sa Amay kas Espiritu Santo sa langit, paagi sa pagtabang sang aton mahal nga Iloy, ang Birhen sang Santo Rosario. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Nagatuo ako sa Dios nga Amay, nga makadagahom sa natanan, magbubuhat sa langit kag sanduta. Nagatuo ako kay Jesucristo, iya anak ang bugtong aton Ginoo. Nagibalangkon sa gahom sa Espiritu Santo, ginanak ni Santa Maria nga Birhen, ginsakit sa sugod ni Poncio Pilato, ginlansa sa krus na matay kag ginuhong, nanaog sa mga minatay. Sa ikatlo ka adlaw nabanhaw siya nga naghalin sa mga minatay, kumayab sa mga langit, kag nagalingkod sa tuo sang Dios nga Amay, nga makagagahom sa natanan. Gikan dito nagakalipasyariwan sa paghukom sa mga buhi kas sa mga minatay.
Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa gingkaupdan sa mga santos, sa pagkawalat sa mga sala, sa pagkabanhaw sa mga lawas, kag sa pagkabuhi nga walay katapusan. Amen. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay kag sa Anak kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. Aton pamalandungan ang mga misteryo sang himaya. Ang nahauna nga misteryo sa himaya, amo ang pagkabanhaw ni Jesus. Ginapangita bala ninyo si Jesus nga taga Nazaret, nga ginlansang sa krus, wala siya dire. Nabanhaw siya. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya,
ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, naginagidyatong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaduha nga misteryo sa himaya, amo ang pagkayab ni Jesus sa langit. Si Jesus nagbalik sa iya himaya, kag naglingkod sa tuosang Amay. Samtang nagabindisyon siya sa ila, nagbulag siya sa ila, kag gindala siya palangit. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawan ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria,
Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikatlo nga misteryo sa himaya, amo ang pagkunsad sang Espiritu Santo sa mga apostoles kag kay Maria Santissima. Napunan sila sang Espiritu Santo, kag nagsugod sila sa paghambal sa iban nga mga lingwahe, suno sa ginhatag sa ila sang Espiritu nga ihambal. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ikapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinuloo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen.
Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga mon mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, na dinagidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaapat nga misteryo sa himaya, amo ang pagdala kay Maria Santissima sa langit. Si Maria nagsiling, Ang akon tagipusoon, nagadayaw sa Ginoo, kag nagakalipay ang akon espiritu tungod sa Dios nga akon manluluwas. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawan ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo.
ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi nga gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikalima nga misteryo sa himaya, amo ang pagkuruna kay Maria Santissima, nga reyna sang langit kag sang duta. May isa ka babayi nga ang iyabayo amo ang adlaw. Ang bulan yara sa idalom sang iya mga tiil, kag ang iya ulo may korona nga 12 ka mga bituon. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian. Matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ikapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala,
niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, nabinagid yatong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Maghimaya ka Hari, Iloy sa kaluoy, kinabuhi kinatamis, kinalauman namon. Maghimaya ka, nagapangalaba kami sa imo, nga pinanubol nga mga anak ni Eva. Nagapangakol kami, nagabako kag nagapanangis kami, siningdutang mga para igalampo namon, ilingig mo sa amon, ang imo mga mata nga maluluyon, ag sa ubos nga matapos ang pagsugod mo sa amon. Ipakita mo sa amon si Jesus, bunga nga santos sa tiyan mo, o maluluyon, o mahiluklogon, o matamis ulay nga Maria. Igampo mo kami, Iloy nga santos sang Diyos. Agod mangintakos kami sa mga pinanakda ni Kristo. Pangamuyo. O Diyos, kay ginduwas man kami sang imo bugtong anak, pinaagi sa iya kinabuhi, kamatayon kag pagkabanhaw. Nagaampo kag nagapangamuyo kami sa imo, nga nagapamalandong sa mga misteryo sang Santos nga Rosaryo. Sa balahan ni Birhen Maria, makasunod unta kami sa mga ginitudlo, sa mga santos nga misteryo, kag madangat unta namon ang mga ginsaad sa amon, tungod kay Jesucristo nga amon Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Madamo nga salamat sa inyong pag-upod sa sining Santos nga Rosaryo. Kabay nga ang paghidait sang Ginoo yara gihapon sa inyo. Maayong gabi sa inyo tanan. Ang Santo Rosario, buylog ang ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. We have come to the day's end. Let us rest from the day's work, that we may awake refreshed and renewed. God, in your mercy, we have this time to rest. We pray for your unfailing help and protection each day. Forgive us for our failures, for our selfishness towards one another. Open our hearts to forgiveness and reconciliation. Ease the burdens of the troubled, and bring joy to those in sorrow. We pray for the safety of the province, and those guarding the well-being of our nation, and for all those with great responsibility. Continue to shower us with your blessings for our families, and preserve the unity of our society. Ladies and gentlemen, you've been listening to radio station DYWB, a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated, as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines.
DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators, Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Ladies and gentlemen, the Philippine National Anthem and the Bombo Radio Philippines Corporate Song. You are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we aim not just fun. We're here for you with our great big helping hand. The reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the Bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Listen to the voiceless with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you, to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS.